May nga po, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapangunang na pulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubabatian nyo man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros, subong adlaw. Bacolod City hindi magbayad para sa nag-expire nga mga bakuna. Governor Lacson magasapol sa DepEd para masiguro nga handa na ang tanan para sa face-to-face classes. Duha patay sa buguanay sa motorsiklo sa Talisay City. Isa na naman kalalaki ang patay sa shooting incident sa Bacolod sang Sabado. Kag sa good vibes, mga balo nga senior citizens naga-income pinaagi sa panginhas. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, low pressure area nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang habagat kag ang LPA ang nagadala sang pag-ulan sa Western Visayas. As of 3 a.m., kaina yara sa 635 kilometers east sang Infanta Quezon ng LPA. Sunod sa pag-asa, gamay ang tsansa nga mangin isa ka bagyo ang LPA sa sulod sang 48 oras. Ang southwest monsoon o kunang habagat ang nagaapekto sa western southern Luzon, Visayas kag Mindanao na lakip diri ang Negros Occidental kag Bacolod City. Bangod sini ang habagat pati na ang LPA ang magadala sang lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanaguob sa probinsya. Sa number 9, Binida sa administration mag-validate ana isang master drainage plan antes ini nga ipatuman. Nagsugod na ang pagsapol kahapon sa Department of Public Works and Highways kag City Engineers Office sa posible nga plano para sa pagkontra sa baha sa syudad sa Bacolod. Agud mag-inangot ang mga plano para masolusyonan ang problema sa baha. Sunod sa kay Mayor Albi Benitez nga dapat nga ma-validate anay ang feasibility study sang drainage master plan antes ini mapatuman. 2016 sang nagpain sang 14 milyones pesos ang DPWH para sa drainage master plan. Ginhambal man ng isang alkalde nga dapat ang solusyon sa baha mag-innovate para hindi magpalareho ang tinuig nga gakabatsagan nga kung magtudo ang ulan nagabaha gilayon. Ang DRMO magaparayod man sa gihapon sa pag-declogging para amat-amat nga masolusyonan ang problema sa baha. So that's what they're doing right now to ensure we have identified the problem correctly and we will give the appropriate solution. No? Siling nila may mga technical discussion kami nga ginambal kanina. So I suggest validate it and then we will implement it afterwards. Sa number 8, reshuffling sa mga division heads sa Kapitolyo Probinsyal ang ginapaabot. Inisunod kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz nga nagsiling nga ini ang magagwa sini nga semana. Pila sa mga departamento nga maapektuhan sa reshuffling ang mga Provincial Engineering Office, Provincial Agriculture Office kag Provincial Veterinary Office. Tinutuyo sini nga mapahamta ang mga focal persons agud tumangintayuyon ang paglabot sa mga targets sang probinsya sa bahin sang food security labi na ang sa idalom sang OPA kag PVO. May reorganized structure naman nga ipatuman sa PEO. Dugang pa ni Diaz nga sa mga big ticket projects sa probinsya magatukod sang tagsa ka project management teams nga pagatapuan sa mga tiglawas gikan sa nagkalain-lain nga mga department para mapasiguro ang compliance sa specifications sang proyekto kasubong man sa time frame nga gintalana. Initanan na Santo suno kay Diaz sa mga ipatuman ni Governor Eugenio Jose Lacson sa ikaduha nga termino. A project management team is also going to be composed, no? I-designate na within this week. I have already talked to the engineering department. Medyo nag-reshuffle ng tajutay, no? Upon orders of Gov so that ang iba ng mga departments medyo may mga nakatulog jutay ng mga personnel, no? For lack of a break, for example, or iban kapoy na gid, no? So gina-reshuffle ta subong. So we have new division heads that will be signed by Gov this week. That was among the things again pang obrata
halin sang start sang bago nga term ni Gov. In order nga ang aton nga mga departments maging productive. Sa number 7, sa Sipalay City, security guard patay matapos malubos sa baybay. Isa ang patay sa malumos samtang ang isa naman niya kakaupod ang nakaluwa sa baybayon sa syudad ng Sipalay pasado las 5 sang kahapon. Ang napatay ang ginkilala kay Geoffrey Kabungkag, 27 anyos, samtang isa naman nga nakaluwas ang ginkilala kay Julius Arcangel, 26 anyos. Ang duha ang pareho nga mga taga Escalante City kag nagatrabaho lamang sa Sipalay City bilang mga security guard sang isa ka bangko. Sa number 6, lalaki patay sa shooting incident sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Patay ang 46 anyos nga si Giovanni Gonzalez matapos ini ginluthang sang Sabado sang gabi sa Purok Bulak, Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Sunod sa PNP, nagapungko lang sa kilid sang dala ng biktima sang siya ang ginluthang sang wala makilala nga suspect sakay sa motor. Si Captain Armelin Vargas, hepe sang Bacolod Police Station 3 nagsiling nga masami may nagakadto sa balay sang biktima nga nagapanukot sang utang sini may kantanan sa illegal nga droga. Isa ini sa ginalantaw motibo karon sang PNP. Padayon pa ang investigasyon sang kapulisan. Ikatlo ini nga shooting incident subong nga bulan sang Hulyo. Sa number 5, duha ka mga driver sa motorsiklo patay matapos mabungguan na iya nga mga motor sa Talisay City. Patay ang pareho nga driver sa motor matapos mabungguan sa highway sa Barangay Concepcion sa Talisay City sang kahapon. Ang napatay mo sanay Marvin Martir kag Ramil Hayawon. Sunod sa kay Senior Master Sergeant Michael McDowell, traffic investigator. Yara nagadalagan sa separado nga mga lane ang mga motorsiklo. Paglabay na suno sa pulis sa dulhugon nga dalan, naglapaw sa lane ang motor ni Martir kag nag-head-on collision sa motor naman ni Hayawon. Pareho man nga madasig ang dalagan sa duha ka mga motorsiklo sunod sa kay McDowell, gani dead on the spot si Martir bangod sang impact. Sa ospital naman napatay si Hayawon. Sa number 4, one-way system ang ipatuman agud to mapahaganhagan ang pagbutok sang trapiko sa Bacolod. Illegal structures naman ang pagatutukan. Ang pag-divert sa mga salakyan nga masami nagagutok sa mga major roads pagkadto sa mga alternate roads ang isa lang sa mga ginatun-an karon sa Bacolod Traffic Authority Office. Plano man ang pagpatuman sang one-way system agud to malubad ang problema sa trapiko. Buwas magasapol man ang katapos ang bitaw kaupo ng City Legal Office kag iban pa nga enforcement agencies agud nga matukod ang task force nga magahatag atensyon sa mga illegal structures sa mga dalanon. Suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Ting, istoryahan man nila ang pagtalana sang temporaryo nga lugar para sa mga market kag sidewalk vendors nga apektado sang nagapaday nga pagkaayo sang 3 ka mga merkado sang syudad. Ginanamon once na makaano na kami sa amon enforcement team, kaya pakuha gina para maisa man ang traffic. Ang una, ang ALG, nag-delivery operation, balik na. Una lang ito na nagkawa, kaya nag-eleksyon, makuloy nag-eleksyon, tani may gito na, So, isa na pagkatutupan sa task force. Oo. Sa number 3, free shuttle service para sa mga empleyado sa gobyerno probinsyal ang ginsugura na subong nga adlaw. Sunod sa kay Provincial Administrator, Attorney Ray Fernando Diaz, tinutuyo sa among atika nga mabuligan ang mga empleyado labi na ang yara sa low income bracket nga makakinot. May rollback man nga ginapaabot buwas nga adlaw, gali ka pesos kag 70 sentimos sang gasolina. 6 pesos kag 30 sentimos naman sa kerosene kag 6 pesos kag 10 sentimos sa diesel, pero 2 months sa gihapon ka mahal sa presyo. Gindalantaw sa gobyerno probinsyal nga magalawig pa ang problema sa produkto petrolyo, rason nga ginpahamtang ang libre nga shuttle service nga may mga yara sang 3 ka pick up kag drop off points. Sa norte, sa Silay City Public Plaza, sa sur, Bago City DepEd naman, kag sa central sa Murcia Public Plaza. Dugang pa ni Diaz, bisan gani ang mga may mga salakyan ginahaylo na lang nila nga mag-avail sa free shuttle service. Antes las 8 sang aga, ginapaabot nga yara na ang mga empleyado sa Kapitolyo. Las 5:30 naman sang hapon, magahalin para magdulong sa drop-off points ang mga shuttle service.
We cannot turn a blind eye sa pangabudlay sang aton nga mga empleyado nga maghalin sa bulsa, sobra siya ang adlaw na nila mo. So kadako nga buhin sa ilang ginapangita diri sa aton. That is a way of saying we are taking care of our employees, no? Especially aton mga low income bracket employees. Of course, this is also open sa tanan, even sa may mga service, no? Kung may ara ka mga private vehicles, gina-encourage naton sila nga ibilin ng ila sa lakyan. Sa ila balay, kung nga pa-opisina man lang. Correct? Kaya that is also a way of stopping or reducing our dependency on petroleum products. Sa number 2, Gobernador sang Negros Occidental na magasapol sa Department of Education sa pagpasiguro nga manginhanda ang ginapaabot nga pagpatuman sang full face-to-face classes sa bulan sang Nobyembre. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, kung ini ang luyag nga matabo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ginalauman nga tinghuaan nga malambot ini sa mga natungdan nga stakeholder. Sa bahin sa probinsya, suno kay Lacson, paghatalakayo nila mga tikang agud mas madamo pagid ang mabakunahan hindi lamang sa mga senior citizen kundi pati man sa mga kabataan nga parehong manubot pa sa target. Sa datos sa probinsya as of July 9, masobra sa 1.3 million ang nadapatan sang duha ka doseng COVID-19 vaccine o kun 65.64% sang target. Sa pagsinapol ni Marcos sa mga alkalde kag mga gobernador sa Biyernes, ginalauman niya sila ang magbuylog para makabalik sa normal. Ginalauman nga makapatuman sang face-to-face classes sa Setyembre kag full face-to-face classes sa Nobyembre. Luyag niya nga mabuksan balik ang ekonomiya nga hindi na magproblema sa mga lockdown. Rason nga ginaduso niya ang large-scale nga immunization drive kasubong man para sa booster shots. We have not covered a wide range of young individuals, no. So we will have to, discuss that and see how we can cover as many as possible, no. If only to hit the target of face-to-face classes in our province. No? Although right now we have face-to-face pero minimal pa. No? So I understand is what the President wants is regular face-to-face already, need to say 100%. Yeah. So we will have to, I will call for a meeting with them and sit down with them and see if that is possible. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Syudad sa Bacolod, hindi magabayad sa 334,000 ka mga dose sa mga nag-expire nga mga bakuna. Iga-review man sa Committee on Good Governance ang natukod nga agreement sa pagbakal sang bakuna. May report si Nico Delfin. Masobra sa 334,000 nga doses ang AstraZeneca vaccines nga kabahin sang 650,000 ka doses nga gin-advance purchase ang Leonardia Administration ang nag-expire na sa Department of Health Central Office. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga sa pag-courtesy call sang tiglawas ang AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated, nagpanukot na ini sang 98 milyones pesos para sa mga bakuna. Pero ginpahayag sang alkalde nga hindi magbayad ang syudad para sa nag-expire na nga mga bakuna nga wala pa ma-deliver sa syudad. The representative of AstraZeneca, you will have to excuse me, but I will try to the best of my ability not to pay. We will see how that thing goes, but I would rather put that money somewhere else where mausara sa aton nga mga populasyon. May nabilin pa nga kapin sa 100,000 ka doses sang vaccines sa central office pero ang mga ini ang natala na mag-expire matapos ang 2 ka semana.
Ang Good Governance Committee pinagi sa City Legal Office ang maga-review sa natukod nga multilateral agreement angot sa pagbakal sa mga bakuna. Kung may gamay lang da, buho, mga lisot nila, we will do that. Make sure. Kaya nga, ako first na gito mamon, hindi nga subong nyo lang i-deliver, tapos na kami, sa booster na kami. Ang ambal man nila po, no, you can double check on this, na wala ang no agreement when i-deliver. Kasi kung ano na klaseng agreement. Enero 2021 sa natukod ang multilateral agreement kag confidentiality agreement sa tunga sa Bacolod City Government, DOH, National Task Force Against COVID-19 kag AstraZeneca. Nakabayad na sa 65 milyones pesos ang syudad para sa advance payment. 216,000 ka doses ang vaccines ang na-deliver kag napang bakuna na. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, mga senior citizens na kapangita sa pamaagi, agud to nga maka-income bisan may edad na. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. Alas 11:30 sang aga, nagabiti ang init sang adlaw, pero wala ini makapugong sa sini nga mga senior citizens nga magkadto sa higad sang baybay diri sa may barangay Old Sagay sa Sagay City. Basta hunas na gani, rekta na sila sa baybay. Ginasuok nilang ilang mga kamot sa balas kag nagapangwa sang batitis. Isa-isa ini nila nga ginakuha kag ginabutang sa balde. Istorya ni Elsa Aguanta, 60 anyos siya sa nagsugod siya sa pagpanginhas, subong 72 anyos na siya. Nabalo na siya gani, nangita siya sa pamaagi nga maka-income sa gihapon para man sa pang-adlaw-adlaw niya nga mga kinahanglanon. Naga-istar siya kaupod ang pamilya sa naga-isahanon niya nga anak. Damo ginatiya. Ito adlaw ka di ka muni. Mante. Basta magunas. Lunes sa Domingo. Lapaway. Biga daw, may ka ba kagid batitis ha? Wala sila sang day off, Lunes, tub Domingo, padayon sa pagpanginhas. Sa 3 ka oras nga painit, makatipon ang kada isa sa ila sang tunga sa balde nga batitis. Ila ini nga ginatala, 30 pesos ang baklanay sa kada baso sang batitis. Sa 3 ka oras nga painit, makabaliga sila sang 3 tub 4 ka baso. Ang makuha nga 120 pesos, ibakal nila sa bugas kag sudan. Istorya sang kumari ni Elsa nga si Claudia, nga isa man kabalo. Mas mahapos na lang kuno inisan sa mapainit sa kampo sa Biluga adlaw, ilabi na nga 70 anyos na siya. Igagwanta lang namon niya para makakuanan kami. Kaya mo kami iban pa nga tuan, obra. Amo mananggid ni. Kung sa kampo di mo kami makakuan ko sa asyenda kay malipong mo sa init. Are may tubig pa. Dili may tubig hangin-hangin po di. Hindi mo kuno pwede nga isalig na lang ang tanan sa ila kabataan. Wala sa may ginapili nga edad ang pagpanginhas. Suno sa ila, basta mapisan ka lang. Wala gid sang rason nga hindi maka-income. Grabe pa no sa edad ni 70, 75, wala sila kontat siya sa pagtrabaho kay kinahanglan niya pon mag-income. Gani ning no, na-realize ko man na ko. Basta akong kinahanglan mo gidya regardless sa edad mo. Kag may man ning kay Bugana sa seafoods, hindi pala. Yes, ang Sagay City. Kag pilion nila Barb nga maggadto sa baybay sa mag-ubra sa kampo 8 ka oras. Mas okay na ni kuno nga manginha sila. Kagabi ito mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante may ikibalo ka sa nagkatabo sa imong nga paligid. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.